Istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag.
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon aksyon, radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Morning. Mabulubog na pang kaagahon sa padayon nga pagtupa sa ulan. Lunes na. Uy, 2 ka adlaw na lang. Buwas Martes, pagka Miyerkules sa 1 na sa bulan sa Hulyo. Kamusta ang aton mga kauturan? Kabugtaw na. Kamusta mga dalanon? Kamusta ang sitwasyon sa Dakmanwa sa Bacolod? Ano ang mga balita sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental? May pagbulubay-lob ang pila ka mga balaklon sa nagapanguna nga mga balaklon sa merkado. Tungdan ina sa aton patrol karon nga kaagawon. Padayon sila nagalagula dire sa mga dalanon sa Bacolod, ginapanilagan kung ananong nagkalatabo sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Okdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Action Fred, good morning. Subong kaagahon dire sa area sang Bagsakan sa Proxibucao, Barangay Banago. Subong sini damo kaya tao nga temprano pa nga nagapanindahan Action Fred. Nanarisari nga mga kauturan naton nga halin man sa ibang nga mga merkado pala nga diri temprano pang nagapamalaklon para sa ila sini nga mga ilugbaligya tag ilugaw offer sa mga kauturan ta nga temprano pa man magapamalaklon sa tagsa ka mga merkado. Now ang sitwasyon diri sa Action Fred damo klaseng nga mga isda bala nag-alabot tanan ini panagat, may mga bangos, lukos, may araman lapu-lapu, may kuan pa diri Action Fred mga nipa-nipa, no? Buhi pa bala Action Fred, mga nipa-nipa labas pa kayo. Si Mr. Luna subong, no? Ang ato sining upod. Sir, live ka subong section radio with Action Fred sa Langga. Sir, ang nipa-nipa ta subong tagpila. Ang nipa tatagot 10 kilo, ang dagko, ang gagmay tag 60. Barato po kayo, Action no? Lukos. Ang lukos na subong, sir, tagpila. Lukos na tag 150. Isang kilo. Pero sa banyera, may yaraman, no? May araman banyera sa sizes. 150 Action Fred. Lukos ni siya. Si Sundagpo ni siya, depende sa sizes. Kaga depende man sa loob sa isa ka banyera. May lagaw man, no? 30 ka labas, isang lagaw. May hayuanay man di. May ari man diri kay gahod. Gahod kay Action Fred kay para makabati ang isa kag isa. Sir, ang bansa tagya. Ang bansa tag 230 to 50 230. Pero kung porcine tag 200 150 lang na iya kay low quality. May mga kada Action Fred. Good morning. Fred ka membro na sang Kaisi Boys. Kabalo kita Action Fred, no? Mga miyembro kagit sa Kaisi Boys. So, kilala ka gid niya kay niya ka pangapiguro sa Kaisi ay. Ang lagaw sir tagpila. Ang lagaw tag 270 to 16 kilo dagko na na. Panagat isa sir. Panagat alin siya ni garan. Panagat isa Action Fred kampiyon gid ya. Mga konsumong ang mga isda dire kay labas pang kalabanan. Nakita ko sir lapu-lapu tag 30 kilo. Dagko na no? May nakitan man kita dire sir, makitan mo mga bulinaw sa pagkadamo sa mga bulinaw subong daggabaha. 2.8. Ang gurayanta barato lang tag 50 ang tupa sang kilo ni. Fred, 50 ang tupasan kilo. Sa merkado, mahal. Sa merkado, 200 man nagyapon.
So diri amo ni ang sitwasyon diri Action Fred sa area kaya of course depende sa availability sa mga isla sa karon. May magluwas niya, may matan subong tag sila subong. Ang matan niya available. Ang matan tagono 30. Ang bangros ta barato lang ang dagko nga tag 1 kilo. Ang dagko nga tag 1 kilo tag 114 kilo. 1%. Oh. Pero ang gagmay Ang gagmay tag 130 may 115. okay. O sa man nga available magluwas diri sir may mga gingaw kamay kasag subong mo damo. Ang kasag damo. Oo, tag sila. Ang iya ka manaplawan 200 180 ang diri sa aton nga lokal tag 150. Tag 150 local. So kung manapla Action Fred kung manapla medyo mahal-mahal no. Pero kung local 150 lang. So damo big action Fred no. Ang sitwasyon gali diri para maghibati ay ka mo medyo tudo. Tingog mo dapat kay para mabatian Action Fred. Isa na lang sir lawayan subong damo no. Lawayan. Ang lawayan tag 200 ang kilo kay kadagko ginakalawayan. Pero kung gagmay ginapintong lang na. Pintong lang oh. Pila na siya. May 250, 350 ang alat. So mo na ning ginakuha sang iban nga mga labasero nga baligya sa mga tagsa ka mga kabalayan. Oo. Ayun, salamat Action Fred. Si Mr. Luna, amo man yang bakad ni Toto. Barkada ni Sir Pros Lunardia nga imo barkada. Sir, thank you sir ha. Thank you man. May nga gada sa tagpalamati sa Action Radio. Action Fred, si Mr. Luna, amo ni ang isa sa mga ginasaligan kanti. Of course, siya tanan Action Fred mo. Ang tanan nga mga islara sa iya, sa siyang papresyo ti kay kumubag sakan ati iya na tanan bista lang tanan Action Fred pero may araman siya nga kung para ang system gali diri nga kung mabakal ka siya mahatag sang presyo ati may araman niya nga sekretarya siya o kung tresurero amo nang gauyat man kay sa pagkadamo. Hindi lang diri Action Fred no nga nagabaligya kundi damo man bumalakal sa tagsa ka mga merkado sakay sa ila sining tricycle nga ginabutang man sa box sa sining kagahong. So amo ni Action Fred ang sitwasyon diri sa area sang bagsakan sa ato sining mga kauturan ti temprano pa ang bagsakan abre o kun bukas para sa ato sining mga luyag akag mga tindero itindera nga temprano pa ang maga pamalaklon. So rekta diri sa area sa Purok Sibutao, Barangay Banago with Action na ni Kiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na, bulubahado, kundira sa bagsakan sa Banago, pag-abot sa mga merkado, medyo saka-saka na ang presyo. So kung gabugtaw kamo kaagahon, rikta kamo dito, bakal kamo para sudanon, mas bulubahado. Kay pag-abot sa mga merkado, ginapatungan na. Of course, natural, ganegosyo ka, kinahanglan makaganansya ka. Kaya kung naganegosyo ka nga hindi ka kaganansya, may pa nga nagpauli ka sa balay mo ka magpalumot, mabatyagan mo pang kabugnaw. No, amo ginaya natural. Kung gabili sa 150 sa Banago, pag-abot na sa Burgos, Libertad de Market kag Palapala, galambot na sa 200, 250. So, kung gusto ka mas barato, bugtaw ka, temprano. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 5. Oy, bukas na, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 karon sa aga, tob-tob, alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar ka mudra. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consult